Sa number 2, pulis nga napatay sang Domingo ang isa ka iskolar. Nangina direktor sang taltal sa simbahan kun Semana Santa. Nangin janitor ka nagapasaka sang pasahero sa jeep para lang makatapos ang pag-eskwela kag mangin pulis. May report si Romeo Subaldo. Samtang nagahimutad sa haya sang iya hinablos, nadumduman ni Ofelia Estribor nga sa nagligad lang nga semana nagchat pa sa iya si Staff Sergeant Joseph Nepomuceno Jr. para hambalon nga bisitahon siya sa ilang balay sa Maydawis sa Barangay 14 sa Bacolod. Ugaling bangod sang maulanon nga panahon, wala makakadto ang tiya. Nanay ang tawag sa iya ni Staff Sergeant Nepomuceno o kun si JR. Wala siya magpensar nga sa liwat niya nga pagbisita kay JR. Haya na sini sa ilang balay ang iya maabtan. Tingala ko bali sa iya kasi niya. Nag-chat sa sakon nga niya na kadto di braday ngay kay nahidlaw na ko sa imo. Saan uni? Sang mga last week lang. Itigad Sa pang mga semana. sa huo. Ni ko maadji haw niya basta kadto lang di kay nahidlaw ko sa imo. Amo na sila niya. Di ko matapos lang ni bala ang ulan-ulan kay makadto ko da. Di pagkadto ko yan way na sa mga nasa. Hindi malipatan ni Ofelia kung ano kapisan kag kadelikado kay JR. Katapo siya sang Teatro Bacolod sang San Sebastian Cathedral kag naging director sa mga taltal kun Semana Santa. Naging scholar ini kag nagtrabaho pa bilang janitor kag nagsunod man sa pagka-dispatcher para lang makatapos sa pag-eskwela kag mangin isa ka pulis kay inigid ang iyang handom. Ano bilib? Tako man na to yung pagka-director. Yung sang nasa drugs. Oo, sa mga nasa doon nagtigil na yung nag-iba na kubra. Nag-stop na sa goals. Taka pa na sa pasahero. Sa diin? Sa dura sa may nubo. Kapasa ka siya pasahero? Oo. Ay, grabe ginilagyan niya yung... Tapos, saan ba nilagay janitor? Tapos pulis, ha? Janitor pa siya? Janitor. Ang tatay ni JR, isa man ka pulis, ginpatay man sadto sang Sparrow sang NPA sang dekada 80. Paro man ko napatay sa iya. Sa daddy yan. Nabalaan na lang kaya namin niya napatay si daddy yan sa news. Papalo kami nga ano na siya napatay. Si JR, gintiro sang riding in tandem sang Domingo sa Rosario Street sa Barangay 38 sa Bacolod. Ang masubo lang suno sa kay Ofelia, kayang iya pang hinablos nga matarong nga pulis kag isa ka amay sa 3 ka tuig nga bata ang ginpatay. Sini nga Setyembre 25, natala na nga magsaulog sa iya 4th birthday ang bata. Wala siya sang inalungong sa natabo sa iya sini nga amay. Wala nang patanaw lang na sa danabo. No? Ano, balya lang all na? Dapat sa bala sa iya nga papa sleeping. Amo lang kiss pala sa picture ni papa yan. Okay.